Mga ekskursyonista dagsa sa beach resorts sa Iloilo sang weekend matapos ginpahanugutan na ang operasyon sa tubtob 50% on-site capacity. Pagpatuman sang health protocol sa pila ka resorts nangin mabudlay. Nakatutok si Darren Marie Sarmiento. Summer in October, wala tuo nga tipon-tipon, kaon man o kun happy-happy kag tampisaw sa beach samtang nagabutla kang adlaw. Ining sitwasyon sa isa ka beach resort sa Uton, Iloilo sa weekend. Ang ini nga grupo, advance celebration na lang kuno ang pag-outing. Sunday, rest day naman mo. Bali do kuan lang sa mga amigo naman. Do trip. Actually, kuan last week pa kami na dapat nagplano ka mga lagaw-lagaw. Tungod sang do client po. Subong lagi do nami tapos kuan birthday man boss mo ti do dala naman. Dugang panila, bakunado naman sila tanan. Sa piraman ka tuig nga nagagi ang COVID nga wala man may guwa sa balay. Tulad lang gid nga prero kami tlad. O kag nakabakuna na kami. Kalabanan sa mga ekskursyonista ang magpamilya nga nahidlaw man nga magpadulong sa baybay. Isa ka tuwig, nga wala kami kapaligo sa dagat Tidlaw gid kami tanan. Suno sa tagdumalahan sang resort, ila gintunguan nga mapatuman sa gihapon ng health and safety protocols. Apang may mga pila ka nagadistansya man tuod kag naka-face mask. Apang makaligad ang pila ka minutos daw nalipatan na magsulob. Nakibot man kuno gani sila sa kadamuon sang tawo nga nagbisita sa ila. Himbabalaw kami sa balay namon, mga 6 o'clock, may tao mga sinulod. Kapag kabot namon uya naman yung pagpagwa gari sa sulod. Sa EO 575 nga ginpagwa ni Governor Arthur Vincent Jr. subong nga GCQ status ng probinsya, pwede na maka-operate tubtub sa 50% on-site capacity ang mga outdoor tourist attractions, kaangay sang beach kag inland resort, subong man eco parks. Upod kay Hans Desierto, Darren Marie Sarmiento, One West Visayas.